Sana kamutanan. Ako si Father Jeever. Kag paambit ako subong sang pila ka mga dinalan sang aton nga ebanghelyo. Hulyo 12, 2026. Domingo nga adlaw. Simbata. Madamo nga mga butang ang gintudlo na Hesus sa ila paagi sa mga palanggiran sa subong nga subong sini. May isa ka tawo nga naglakat sa pagsabog. Sa pagsabog niya sa binhi, ang iba nagtupa sa dalan. Kag ang mga pispis nagdapo, kag nagtuka sini. Ang iba nagtupa sa batuhon nga mga duog. Sa diin hapaw lamang ang duta. Sa wala lang madugay, nagtubo ang binhi, tungod kay madamaw ang duta. Sa udto na ang adlaw, nalayong ang bagong tubo nga mga tanom. Kag tungod kay indigid madalom ang mga gamot sini, ang tanom madali nga nalaya. Ang iban nga binhi nagtupa sa may mga talungon nga nagtubo kag naglumos sang mga tanom. Pero ang iban nga binhi nagtupa sa maayo nga duta kag ang tanom namunga. Ang iban sini nagpatuba sa isa ka gatos kapilo, ang iban sini 60 kag ang iban sini 30. My dear friends, may duha ka bagay nga aton nga paplandungan sa aton nga ebanghelyo subong una, ang manugsabog. Ang manugsabog sa binhi sa mga talamnan kabalo gid na siya nga ang iban nga mga binhi nga iya nga isabog, ihaboy, isabwag, hindi gina 100% nga magtubo. Ang iban sina sa ila, mauyang, tungkol sa pispis, kon muna makalabot sa mga hilamunan o kon mga nag-asik-asik sa mga dalan. So hindi kinaya 100% nga magtubo. Pero wala siya nagauntat sa pagtuon, sa pag-perfect sang iyang pamaagi. Sa baylo sina iya pagigani gina tinguhaan, magtrabaho sa maayo, agod nga madamo ang mga binhi nga iya mapatubo. Kag sa ulihi kabalugid siya nga ining iya nga mga gidpang sabwag magapamunga gid. My dear friends, pareho manina sa aton. Ang Dios wala gid naga-give up sa aton bisan pa may mga imperfections kita. Bisan kabalo siya nga hindi gid man 100% nga ipakita naton ang iyang ginapaabot sa aton. Nagalaom gihapon siya nga kita makapamunga sa ulihi. Masinsyoso, handom pirmi nga mangin maayo kita kag makapamunga. That is our God. Ikaduha, ang binhi mismo. Ang binhi antes magtubo, nagaagi ina sang proseso. In short, mapatay ana ang binhi sa duta, kag dugay-dugay o kung after some time magaulhot ang bagong tanom kag magapamunga sa ulihi. And it is also the same with us. We have to die to ourselves. We have to undergo sometimes painful process for us to be born again. Nano po ko silingon. Kung may mga hindi maayo nga dapat dulaon sa aton nga kaugalingon, himuon naton ina. We have to empty ourselves agod ang bag-o nga tanom magatubo, ang bag-o nga kabuhi magaulhot, kag eventually magapamunga. So amo ina ang proseso man sa aton nga kabuhi. Pero ang Dios kabalugid kabalugid ang Dios nga hindi kita perpekto. That is why very very patient siya sa aton. Sa aton ebanghelyo, ang binhi dire amo ang pulong sang Dios. Ang pulong sang Dios nga ginsabwag sa aton nga tagipusoon. In conclusion, dapat mangin open kita. Kag ang aton nga kabuhi is always guided by the Word of God. Silinganin ni Saint Jerome,
ignorance of the gospel is ignorance of Christ. Ang aton nga kabuhi agud nga makapamungas ang madamo, dapat magiyahan sa pulong sa Dios. Have a nice day. Have a nice Sunday.